Sa number 2, pamuno sa Sugar Regulatory Administration ang nagmando sa pagpauntat sa pag-release ng imported nga kalamay sa merkado. Tugas sa pagnubo sa presyo sa mill gate sa kalamay. Kung sadto nagahamboy sa masobra 3,000 pesos per bag ang mill gate prices ng raw sugar, apang karon nagakaalarma na ang kalabanan sa mga sugar farmers bangod nagahamboy na lang sa tag 2,500 pesos tugtog 2,750 kada bag ang presyo sang raw sugar halin sa mga milling firms. Gani, nag-issue man sang resolution ang pamunuan sang Sugar Regulatory Administration agud mapunggan ang pag-release ng supply sang imported sugar sa mga domestic market. Suno kay SRA Administrator Pablo Luis Escona, ginakinahanglan mapangapina ng mga sugar farmers bangod sang ginaalagar oversupply sang kalamay sa mga merkado. Nakasaad man sa resolusyon ang pag-hold in abeyance asang application para sa pag-reclassify sa imported sugar supply sa tuyo nga mapabilin sa tig 3,000 pesos per bag sang raw sugar. Kapin sa 150,000 metric tons ang imported sugar nga ginapaabot sa Setyembre sandigman sa gin-issue nga Sugar Order number 7.